oras magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Dua kasari nga kanser? Ano ina nga mga kanser ika? Kanser sa baga, kag kanser sa bulsa. Oh,
nga kanser sa bulsa man? Wala na siya kwarta Kay man, naubos ng kwarta niya sa inom kag sugal. Dali lang balay ka, dali lang. Pila na gani kita katuig nga kasal? 30 na katuig kulapo. Kag subong, 59 na kita. Apang sa pihak sina. Bisan madugay na kita nga nagaupod kulapo. Kag bisan nga pigado lang kita At least, nakalambot kita sa amo sini nga edad nga wala mag-divorce. Oo man ika. Bisan paano, natuman nato niyang aton ginsumpaan sa atubang sang altar nga mag-inubdanay kita sa kalipay man kag sa kasakit. Oo man kulapo, no? Kag akuya, gintuman ko man ang akon katungdanan sa imo bilang asawa mo. Bisan pa nga kasalawayon sa imo nga bana. Hindi. May nagtuhaw sa aton atubang ika. Isa ka babae nga nagauyat sang magic wand. Ay, sino ka? Ako ang maninay ninyo sa kasal nga tamawo. Maninay ka namon sa kasal? Pero nga daw wala man ako makakita sa imo. Tamawo gani ako. Nagkari ako para padyaan kamo. Bangod kamo nga duha, nangin isa ka mag-asawa sa sulod sang tuman kadugay nga panahon. Magpangayo kamo sang butang nga gusto ninyo, kay ihatag ko. Ay, ako yung maninay. Tuman na sa akon nga magamalipayon kami ni Kulapo hasta mapatay kami. Matuman ina ika. Karon, ikaw Kulapo. Ano ang gusto mo nga pangayoon sa akon? Maninay, gusto ko yung nga makaangkon sang huben nga asawa. Matuman Kulapo. Makaangkon ka sang hubin nga asawa. Hindi! Si Kulapo, perti na katigulang. Kag nagatiko ng iya likod, ho? Kag kupos pa. Uy, anong natabo maninay? Nga daw sa nagtigulang ako. Ginhatag ko lang ang ginpangayo mo. Gindugangan kong edad mo, agud nga maghubin si ika sang sa imo. Gani karon, may hubin ka na nga asawa sang sa imo. Nadula na si Maninay Takulapo. Uy, Maninay! Hindi ako pagbayae. Ibalik ako sa akon edad. Hindi ako pagbuhata nga gurang naged. Balik! Balik, Maninay! Uy, Kulapo! Kulapo! Bugtaw! Bah,
ika? Di na siya ika. Sa di na siya. Ah? Diin ang ano? Ang ato maninay. Ano nga maninay man? Ah. Hindi. Hala, nagdamgol ang gali ako. Salamat. Salamat kaya hindi pa ako gurang na gid. Nagatadlong pang akong likod. Anay ka bala kulapo? Ay, anong natabo sa imo man? Mayo na kay Balanta. Ginkomplot mo gid siguro ang aton maninay, no? Tawag mo ko, Kap. Oo, Dimit. Nga, Kap. Nga aging tapas mong saging ni Maricon? Ato, ginkuha ko ang puso, Kap. Nga gani aging kuha mo. Nagutan ako, Kap. Kag kinanglan ko sang puso. Sampat na sila sang tugabang mo. Nakilabot ko na doon sila na ikasampat ya. Ang ginapamangkot ko, kung nga aging tapas mo ang saging ni Maricon. Dakto ko yakap. Ara ka naman, Dimit. Kaya kung dato ka, nga aging tapas mo hindi mo. Dito sa amon, Kap. Pagusto lang ko kung anong tapson ko. Kay man, dato ako, Kap. Ati diri iya, Dimit, tapso nila ang liog mo. Dato ko yakap. Bisan ano padaya pwede ko tapson? Kay dato, kuya mo. Basta Dimit, bayari lang ang saging ni Maricon. Hindi ko, Kap. Dato, kuya mo. Hambal pa na karoon nga dato ka kay tapson kong liog mo. Padaog na yung imo, Kap. Ako pa nagapadaog. Uy, Dimit, ikaw nagapadaog. Mangin tapas mong saging sang iban, samtang hindi man ikaw ang nagtanom. Dato ko gani, Kap. Bayad na! Hindi ko ini mabaton, Huling. Hindi, gid. Hindi ako magpasugot. Ako pang ginkawatan ni Buklan? Ako pa nagbayad sa iya? Kaayo kay Kap ba? Ginapinan pa niya si Buklan? Wala man abi kita sa pamatuod nga si Chot Tagoy ang nagkawat sang aton chicharon, chay. Ay, hindi ah. Wala na sang iban nga nagkawat sang aton chicharon, kundi si Buklan. Di, ano abi kay hindi magpati si Kap? Huling, kinahanglan nga makabalos ako. Wala ka man sa gawaton sa ila, chay. Gusto. Ano matod ang akon kawaton kay Buklan? Manpigado pang Buklan ngay na sa ilaga. Buklan! Wala, nagbalo si Chot Tagoy. Ilat lang ang manasang balos, Buklan! Same to you!
Treng-treng! Nano nang ido? Nga nagapiyangag ina? Kagat siya ko, Kap. Tingin bakol mo? Wala Tinga nagwawaw na? Kagat ko man siya, Kap. Pa-injection ka mo to anti-rabies ka duha! Mamati ko anay radyo Basi may maayo naman subong nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED lights, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Kag wala ba kita makapadayon sa ato matahong nga drama? Ari anang isa ka flash report. Hari sa aton mapisan kag wapuhon field reporter. Si Encantado Bugoy. Bugoy, come in. Roger Base, location, highway! Mayroon ka na sa highway, Bugoy. At this moment, Base, may aksidente nga natabo sa highway. Duha ka karito sa sorbiting nagbungguanay. Karito? Tunod, Jed! Ano nadunot, Bugoy? Ang duha ka sorbitiro? Negative, Base! Ang mga karito? Negative man, Base! Ang nadunot, among barkilyas! Ricker! Kakaw! Instruction na sa base! Balik ka na sa studio! Roger Base, Encantadong Bugoy, over and out! Naabot naman siya nga nagadrawing balita. Ginpapuli. Maakusar ko, Kap. Oh, nga iska? Hindi magbayad sa akon si Ivy. Si Ivy? Oo, Kap. Hindi siya magbayad sang iya utang nga pwerte kalaba. Kag nga ang hindi siya magbayad. Wala pa siya kuno kwarta. Ati, hunaton mo kung may kwarta na siya eh? Pero Kap, hindi na iya sigurado. Nga aman. Kay siling niya, bayaran lang kuno niya ako kung magdaog na sa boxing si Ikeg. Ano? Madaog sa boxing si Ikeg? Oo, Kap. Kag suno sa iya, si Ikeg kuno, mangin world champion sa boxing. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Wala
Unya gintugta ni Amy nga magbakal sang aircon si Leslie. Samtang naakig si Leslie sang mahibal-an niya nga ginpahulam ang utod ni Amy sang kwarta agud nga ibakal sang house in lot. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Matuod to niya? Oo, day Leslie. Amoy nang nabatian ko nga ginahambalan sang imo amay kag sang iya asawa. Nga pahula mo ni Papa mo ang iya bayaw sang kwarta, agod nga ibakal sang house and lot. Gali ha? Pahulamon sang kwarta? Samtang ako ya, hindi siya magpasugot nga mabakal sang aircon para sa kwarto ko? Ati, napadalaan na guro ni Papa mong iya bayaw sang kwarta eh. Dako nga kwarta ang ipadala mo. Kay man, house and lot ang baklon. Amo gali? Iha, may balita kami sa imo ni Amy. Patod nga malipay kasi ni. Ano ina pa? Sa hindi madugay, may manghod ka na. Ano? May manghod na ako? Oo. Oo, Leslie. Nagadala na ako eh. Kag hindi lang ina ha? Ang amon manginanak isa ka lalaki. Natuman gid man ang akon handom nga makaangkon sa anak ka lalaki. Nga among magapadayon sang aton apelyido. Kaga among manubli sa pagpalakat sang aton negosyo. Nakabiho ka bala? Nga lalaki ang imo anak, Amy? Oo. Na-ultrasound na ako eh. Kag lalaki siya. Lalaki ang mangin manghod mo, Leslie. Hi, ikaw si Leslie, no? Sino ka? Ako galing pa kaisa ni Amy. Ang asawa ba na sa imo, amay? Ikaw gali? Sige, magsulod ka. Thanks, gina. Kami? Ay, Ari ka na? Kas. Kuan, siling ko diri ani ako mabakasyon sa inyo, Aba, oo. Ani ka, nakaibala na ba na si Kas Marcial nga maabot ako diri? Oo. Ginsigiran ko na siya. Pag nalipay man siya nga makita ka. Tonya? Ari na ko, day. Dala ang maleta ni Tammy sa guest room. Ati, ho, day Amy Leslie? Amoy ding akon pa kaisa. Si Tammy. Nagkilalahay na kami. Tami? Kabay pa nga malipay ka man diri sa pagbakasyon sa amon. Nakaibalogid ako nga malipay ako diri. Dali ka. Dalon ko ikaw dito sa kwarto mo. Oo. Leslie, mabiling ka ano namon diri, ha? Sige. Kanami Ang iya isa kautod nga babayi, ginatagan sang kwarta para nga ibakal sang balay. Kagang iya naman pa kaisa nga lalaki, ari dire para nga magbakasyon. Kundi, nagdamo naman ang salaguron dire. Samtang ako iya, amo ang nagaanto sa kainit dire. Kag permi lang nga wala data ang sudan namon. Kailinit Kailinit gid!
nagsakit ang akon tiyan, day Leslie. Ha? Ay, nga aman. Ambot, day Kahapon pa ini nga nagasakit ang akon tiyan. Ati, ipahuway na lang na to anay Ati, oo, day Mapahuway anay ako. Leslie? Naano ka? Ka nagasuka ka diri sa lababo? Kalain kisang pamatsyag ko. Nagkasakit ang tiyan ko. Nga aman. Anong ginkaon mo? Ang ginkaon na to sa panyaga Kagpanyapon. Kung mo sila nga nagalain ang pamatsyag mo, magpakonsulta ka sa ospital. Tawagon ko si Tonya. Ay, hindi na. Nagasakit man to ganing tiyan niya. Ano? Duha ka mo ginasakitan sang tiyan? Oo. Tawagin na lang ako sang taxi Kaya ako na lang makadto sa ospital. Paupdan ko ikaw kay Tammy. Hindi na Ako na lang. Masarangan ko pa man ini Madala ko pa ini. Nag-abot ang pakaisa ni Amy agud nga magbakasyon sa ila ni Leslie. Kag sa wala mahibal nagsakit ang tiyan ni Tonya kag ni Leslie. Sa pagpadayon ko pagid. Ote, anong natabo? Nga ako nung nagsakit ang tiyan mo? Ginhiluan ko no ako. Ano? Siling sang doktor, may hilo ko nung pagkaon nga ginkaon ko. Ote, nga wala man niya nagsakit ang tiyan ko? Ambot sa imo. Hindi ka magsiling nga ako naghilo sa inyo nga duwa ni Tonya. Ikaw ang nagsiling sina. Nagbuang ka na bala? Wala ako sang labot sa pagsakit sa inyo tiyan nga duha. Basi naton kung anong ginkaon ninyo. Wala kami sang ginkaon Mayo lang kay nagkadto ako sa doktor. Kaginhatagan ako sang bulong. Kung wala, tudas na ko sa bong. Kung matod ang ginasiling mo nga may hilo ang pagkaon diri. Kung tani pati ako, nagsakit man ang tiyan? Siguro. Damol grong panit sa tinai mo Dira ka nagkani. Ato na siya. Nagano-ano man si Leslie yaman? Napiyaran ko nga suya gid siya sa akon. Buisit! Kainit Hindi na niya makasarang ang bentilador sa aton. Amo matuod day Leslie. Tig-ilinit pa abi subong. Kanami no? Mapalapad gid ya papel ang Amy nga ina mo. Day Amy, may nagpangawat sa aton garden sang bulak, day. Ano? Sino nang pangawat? Pila ka beses na nga natabuin na. Oo man, day, no? Pero wala man ako sa nakita. Nagkaibalo ako kung nga ang masami lang ginasulod sa kawatan ng aton guardian. Nga Bangod sang hinuptanan nga pating ni Leslie. Ano? Oo, Amy. Pating ni Leslie? Oo. Nakita mo naman nga kadamo sang pating nagadapo sa garden. Amoy nang ginalagas sa mga kawatan. Gani kinanglan pamatyon ang mga pating ngayon na. Basi kung maakig si Leslie, kung pamatyon ang mga pating niya. Akong mapatay sa ila. Magkuha ka sang wasay. Kay pangutdan ko sang liog ang mga pating ngayon na sa kalalangan sang wasay.
Day Leslie, malain nga balita. Ano nga balita, Tonya? Day, ang imo mga pating, ginutdan sang ulo sang imo amay. Ano? Nagbuang na pala siya? Ambot man gani, Day, ah. Basta, amoy nang ginsiling ni Inday Aimee. Kadtuan ko siya, ah. Nga nagpasugot ka, nga utda ni Papa sang ulo ang akon mga pating? Akig siya, kaya mga pating nga ina, amo ginalagas diri sa makawat. Ganigin pang utdan niya sang ulo. Hindi! Hindi ko mabaton, ini! Diyan si Papa? Naglakat na siya. Gali? Ang akon mga pating? Amo na lang to sila nga akon kalingawan? Kagin pamatay pa ni Papa? Ginpatay pa niya? Ikaw gali pa? Nag-abot ka na? Oo. Mapaway na ako. Madiretso na ako sa kwarto namon. Sige pa. Kay padayunon ko nga akon obra nga magpamalansya sa nga akon mga bisti. Dari ako mapahuway sa sofa nga ini. Anay pa. Iuntayon ko ang akong tiil. Masandi ay ako diri. Kaya akong ulo. Batubangon ko na lang sa dingding. Matulog-tulog ako diri. Ay, salamat. Natapos ko ng akong trabaho. Matinlo na ining bintana nga nag-atubang dito sa dalan. Matindog na ako diri. Hala, natulugan gali si Papa diri sa sopa. Nagatubang siya sa dingding. Ay, hindi ko na lang siya pagpukawon na. Pabayaan ko na lang siya nga nagakatulog dira. Ay, mabalik na lang ako sa akong obra ah. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bago Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalik. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
Dear Diary, bahin sa nagligad, ginsugira ni Lito si Sandra nga nagahandom si Marjorie nga agawon sa iya si Migumi Takahara. Gani ginistoryan niya ini kaginpaandaman nga palayuan ang hapon. Apa nagbato ini sa iya. Gani gintayaan niya ini sang lansitas. Sa pagpadayon ko pagid. Kilawi lang ha? Hindi Hindi pa giduot sa ako ng mga lansitas nga ina. O ano? Suluton mo? Suluton mo? Hindi na Hindi ko na pagbuhaton ina. Maayo? Maayo kay naghangpanay kita? Dira ka na. Ang wala sang huya nga babayi. Kaisog sa iya ba? Pero, orasan mo lang. Di makabalos man gihapon ako sa imo. I love you, Sandra-san. Migumi, I love you too. And I want to marry you. Yes! Yes! I want to marry you too, Migumi. As soon as possible. Mapakasal ka mo ni Migumi? Oo, Julie. Mapakasal kami ni Migumi. Gindala na niya ako sa apartment nga among-amon istaran nga duha. Siling mo, dako ang balay niya. Ato pa ditong iya iloy mo. Buhi pa. Imagine, buhi pa sa edad nga 120. Ano? Oo, buhi pa. Lain abing lifestyle nila diri sa Japan Mitikuloso sila sa pagkaon. Wala sila sang bitsin nga ginagamit sa pagkaon. Sa aton lang nila nabaligi ang hilo sa ilalawas. Ano pa, dugay sila mapatay. Man, panulok nila sa aton nga mga Pinoy, mga second class nga mga tao sa planeta nga ini. Pero day, nga mapakasal kagad kay Migumi. Wala mo man siya ginahigugma. Wala ko ginahigugma si Migumi. Ang ginahigugma ko, among iya kwarta. Wala ka ba na makaagi nga naghigugma sang matuod? Wala. Nagaedad pala ako sadto sang 17 anyos. Nakilala ko si Raul sa isa ka party. Mabuot siya. May kaya. Kagwapo nga lalaki. Kagang dumdum ko. Siya nang gintigana sang Diyos para sa akon. Ginhigugma ko siya sang hugot sa kasing-kasing ko. Kag siya lang ang ara sa akon kaisipan. Dungan sa pagbutlak sang adlaw, kag amo man sa pagtunod sini, ang laom ko, wala na sang katapusan ang kalipay namon nga duha. Madamo na kami sang ginbalay nga mga damgo. Pareho abi kun pilang amon mangin anak. Kundiin kami mapatukod sa amon balay. Kag kun ano-ano pa. Apang isa ka adlaw, gindala ni ako sa ila balay. Agod nga ipakilala sa iya iloy. Kag Joel, didto ko naaguman ang kasakit nga wala akong maagom sa bugos ko nga kabuhi mo. Ginpakanubo ako sang iya iloy. Gintamay. Anong ginsiling niya sa imo? Ang matuod. Bisan isa ka tinaga, wala sang may nagtawa sa iya baba. Gintulog lang niya ako. Nagataas ang kilay.
Apang nakita ko sa iya mga mata, ang kaakig sa akon. Ang kanubo sa iya panulok sa akon. Nakita ko gidya. Kag ang labi nga masakit sa tanan. Wala man lang maghambal si Raul. Agod nga, pangapinan niya ako. Do pariho bala nga, nagkumpurmi siya sa iya iloy. Nagtalikod ang iya iloy, nga wala sang ginhambal bisan ano. Nagsiling si Raul nga, idulong niya ako. Pero, nagpamato ko ah. Kasakit gidya Julie mo. Tuman kasakit. Pamatiyag ko gani eh. To sa mapatay ko eh. Kagabi mo. Kung madumduman ko pa, nag-ulan sa adto mo. Naglakat ako nga wala makahibalo, kundi na ko makadto. Ang tuyo ko sang tion nga ato. Abi mo kun ano? Mapaipit na lang tani ako sa salakyan mo. Agod nga hindi ko mabatyagan ang kasakit. Sakit ka siya. Sakit-sakit. Wala sang tupong sa kasakit, Julie. Apang, wala ako maipit. Bangod ginalikawan ako sa mga salakyan. Kag nakita ko nga, nagahibi ako. Kag wala nakahibalo, nga ang tubig nga nagatulo sa ako nawong. Hindi galiyas ang ulan, kundi akon mga luha, Julie. Nakita mo ha? Hindi ko ginapunggan ang paghibi ha? Nagsa nga madumduman ko ang tion nga to. Amuin na nga. Nga tungod sa natabo. Sa natabo nga to sa akon. Masami. Kinahimulatan ko gid nga makalimot. Apang hindi ko gid malimtas ang lubos ang tanan, Julie. Hindi gid. Oti, di na subong si Raul? May asawa na siya. Kag pareho sila nga may kaya. Apang ayhan, kung may kwartang akon pamilya, hindi ako pagpakanubuon sa niya iloy. Pareho sang ginbuhat niya sa akon. Ay, Han, hindi ka mo para sa isa kag isa, Sandra. Julie, si Raul ang akon una, kag katapusan niya paghigugma. Kag malimtan ko lang siya, kung wala na ako nagaginhawa. Ginsugiran ako ni Sandra sa natabo sa una niya nga paghigugma. Ginhandom niya nga magpakamatay tungod sa sakit nga gindulot sini. Sa pagpadayon ko pagid. Julie, ako na karon si Mrs. Migumi Takahara. Natuman mo gid ang handom mo nga pamanahon siya. Hindi na ako makabalik sa Pilipinas. Bisan pa nga natapos ng akong kontrata, Julie. May swerte ka gadya, Sandra. Nga hindi ka magpangita sang hapon dirihaw. Nakahibalo ako nga madamo sang hapon nga magpakasal sa imo. Ay hindi, kuya type ang hapon ah. Lapad lang yung type ko. Amo man ko, no? Kag amo na ining katumanan sang akon mga handom, Julie. Amo na ini. Ote, karon kay asawa ka na ni Migumi. Hindi ka na magtrabaho sa club. Hindi na. Hindi na siya magpasugot. Kag mas maayo, bangod mapatungod kung akon tanan nga tion sa amon honeymoon.
Hello? Ba? Sandra? Nga naghihibi ka? Jul, napatay na si Megumi. Ano? Oo, patay na siya. Oh my God! Apa nga ah? Anong natabo? Ginatake siya sa balakian sa kasing-kasing. Ano abi kay? Siging panguhit niya sa ako ni. Hasta gid mag-aga. Ano? Oo, Julie. Ang konsuelo lang, kay napatay siya nga malipayon. You kill my son. You devil woman. No. I love your son. You kill my son. Devil woman. Hindi. Natumba siya. Patay na siya. Patay na nga akong ugangan niya hapon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Tips agud malikawan ng insomnia.